Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya 37 Rue de Belchas for Men and Women. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kung yung tanan tani nga pahamot, amo na kung tulokon. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, madulom nga pulbos, amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang, isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay orris root, agarwood, incense, benzoin, kag musk. Ang orris root amo nang gahatag sa iya pagkapulbos kag pagkaduta nga hamot. Tapos ang agarwood amo nang gahatag sa iya nga pagkadalom nga hamot. Dukahoy nga may mani na. Tapos ang incense naman amo na siya ang gahatag sa iya nga pagkausok. Kag ang benzoin amo na siya nga vanilla kung simutan gahatag pagkahumok na. Kag may mask siya amo nang gadakop sing hamot para hindi magtudo-todo lapta na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa tuso naman, bye-bye!